DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyong DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC, 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Kung gali si Ariel, nagkanto si Raitis ang nagligad, sakit kidya katama, di ang basan tiyo ko, tumarko sang Mighty C, alkaline vitamin C, 2 capsule 3 times a day, 3 kadlaw, wala ang sakit sa akon tutong na. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras na ito, las 3:36 na. Good afternoon. Happy Sunday. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ito ang
Bagong tunog ng 88.7. Dumadagundong. Broadcasting live from the City of Love. To the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. Ang radyo. Kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Mga ka-K5 every Sunday 3 p.m. to 4:30 p.m. Sikat ka sa K5. Kaupod ang pinakakulit niya DJ sang 88.7 Macho kulit. Mga ka-K5 tutok lang sa Sikat ka sa K5. Ang susunod na programa ay rated SPU. Sus Purya Usog. Ladies and gentlemen, are you ready? You're lucky into your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. February 16, 2025. Dugay-dugay March na. Dugay-dugay December na naman. Bago lang ginatapos ang aton nga Valentine's Day. Sadya naman ulat, 25 February, March, April, May, June, July, August, September. Mag-September, gini nga nagabusong natin amuna na. Kaya sa pong hapon, sadyahon taning aton nga programang Sikat Ka sa K5, supposed to be my guest ako. Galing may emergency sa Kagina, kaya ang iyang family, do may na problema sa sunog. So sige lang next Sunday ka lang Well, sa mga ka-K5 naton ay mga problema kada bala sa inyo balay. May ginapanguna-huna kabla nga mga madalom. Istoryahan ta na karon. Well, good afternoon sa taga San Jose Antique. Sa K5 News FM San Jose Antique, good afternoon. Well, sa mga ka-K5 naton hindi naging manigar ni subong panahon nga ang K5 News FM nagalibot-libot sa inyong barangay. Kung kamo ang badakpan sa K5 News FM Philippines nga nagapamati alin sa aga tubdob sa gabi. Sa K5 Chismisan Time. Hindi nyo git pabay inyong radyo hulatan nyo da kami mapalapit sa inyo. Basi magadaog ikaw sang isa ka box sang GTX Coffee Mix. Sa jagi ni mga ka-K5 na naton kamusta naman ang aton nga mga friends mo nga nagatutok bawsang last time. No, may ara ko to nga ginakadtuan kati na may naagyan ako balang isa ka lalaki balang nagatungkaya. Ati kaya fiesta sa dito ganing man sa may kasing-kasing molo gali may fiesta da bala. Nagatungkaya ang lalaki. Nagkuha ako video picture ba may isa ka babae nga palak-palak bla palapit sa ako nga mag-video-video dayon. Video-videoan niya ko kuha ko picture mo huyo ko na. Welcome ma'am taga K5 kami makuha ko tani picture kati magatong kaya and so pa sa ay tsura mo daw usay. Kasunod bala kabalo ka sa limitasyon mo. Nakibot man ta sa imo palangga. Actually, gakadto na kami kung isa kami malabayan kami na abing nga mga gakalatabo. Natural ko na namon balita ang rason sina. Agod nga mapalabot naton sa pamilya, sa nakakilala. Hindi na po silingon nga magkadto da mga media sa inyo magkuha ko masunog. Dan hindi lang pag-i-cover kay karon mahuyan kami hindi niya kahuluya palangga. Hindi na pa-insindi talang Hindi
Hindi na yung balon lang kamo nga. Balon yung mga media nga mga chismuso, mga chismusa. Kaya mo niya obra nila. Hello, gali kay Ma'am Nadine Sautong. Ipamating sila subong sa aton. Good afternoon. Sa mga ka-K5 naton, istoryahan ta naman ang party sa Feb Ibig na naman Pero before kita mag-istorya, kamusta naman ayhan ang pag-inom ninyo sang extend? Sa pag-Valentine's Day, sigurado, guro mga 46 siguro kabilog nga lobpok ay. Inom ka mo sang extend na food supplement for men ni Dr. Ramil E. Changoy. Bao, grabe ni. Ay, hindi magkalipad na mag-inom sang D3 Bio ka K5. Ang D3 Bio mga ka K5 bulong ini sa dengue. Mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio ang superfood supplement ni Dr. Ramil Oy nga may cold press extra virgin coconut oil may vitamin D3. Mayang hapon mga chocolate Baw natapos na labata. Birada init da. Birada init da. Well, so mga hapon, istoryahan ta naman ang party naman sa Chulot Chismis naman naton sa aton nga pagpalanggaanay. Sikat ka sa K5, Chismisan Time. Machismis naman ta. Well, sa mga pamatanon naton, may mga tips lang si Macho Kulit nga hihatag sa inyo. Di kabalota naman subong nga panahon. Ang atong mga kabataan in the age of the 12 years old to 17 years old. Nagkaka-depress sila sa ginatawag nga paghigugma. Kung gisa ikaw nga lalaki, patay-patay ka sa babae. Ihatag mong tanan. Baklan mo pungos. Baklan mo sang husay. Tanan-tanan baklan mo sa mga lip gloss ang ilang mga bibig. Pagka next day bayaan niya ika. Pero istoryahan ta niya, kahit may edad nga bata. 10 years old na depressed siya sa babae. Garabi ni taga Metro Manila. Pero sa mga pamatanon naton kag sa mga Iloy nga nagapamati subong sa aton. Importante nga guidean nyo ang inyo kabataan about sa love life nila. Gabalo-bala ka mo sa research subong, more than 80% na sa mga kabataan naton nga hindi nakabatsag sa natawag naton nga matuod-tuod nga paghigugma. Nga aayhan mga ka-K5. Because kadamo subong sa mga pamatanon nga ginagamit lang ang tinaga nga I love you. Biskan bag-o lang sila nagkilalahan. Dapat na mga ka-K5 amo sini. Before ka mag-say I love you sa tao nga na, siguraduhon mo na nga may balatsagon ikaw. Hindi ka maghambal nga I love you baby. Aba? Hindi kaya pwede. Amon may isa ka parent diri nga na istorya ni Macho Colin. Nyambali sa ako niya ako, yes sir. Ang akon mga kabataan everyday ginaistorya ko na sila kati puro na sila lalaki, 4 na sila lalaki. Di kung lalaki gani, natural mahilig na sila mag-stalk sa mga babae sa cellphone. Kung magwapahan sila, i-PM na nila nga, hello, hi. Ting babae naman niya, istok man ka. Kung nagwapuhan siya sa imo, natural, ma-reply si Inday. Hasta nga mag-develop na sila sa chat, nga mambal sila nga makit-anay kita. Kadamo sa ginahambal, damo ka kabatay sa basi mo. Basi buot siya, basi gwapo siya. So halungan tagi ng aton kabataan. Sa mga kabataan na naton, pamati ka mo sa inyo ginikanan. Ha? Kahit tumalagsahon lang gin ang ginikanan nga tudlo sa kabataan nila magbinutig. Pero may mga nanay na subong nga ginatudloan ng bata magbuting. Para makakwarta sila. Umuon nila butigon. Ang ilang bata, may problema sa yaya. Umuon niya butigon, agud lang. Nga mga pangwarta. May mga nanay man niya nga sobra kabuot.
wala ka pangaking sa kabataan nila. Ginaistorya nilang kabataan nga tuto, dapat amo nang dapat nga sa nanay. Hindi nga pag pungko pa lang sang bata mo, bombahon mo sa dayon. Buyayawon mo siya. Hindi amo sina paghamba nila gani kung ikaw nga nanay, kag ikaw nga tatay, mahilig ka mamuyayaw sa sulod sa balay, sigurado 100% ang bata mo best in Pamuyayaw 2025. O mga kabataan bala, o di ba? O sa mga kabataan naton nga mga edad lang nga bata pa, kumatian nilang nanay mo nagapamuyayaw. Nagapamuyayaw man sila. Amo na ang mabudlay subong. Dapat ikaw na nanay, disiplinahon mong bata mo sa mahinay-hinay nga tinaga. Oh. Turn F away wrath. Grabe gid. So dapat ikaw nga nanay, kag ikaw nga tatay, hindi mo pagbuyayawon ang bata mo kung mangakig ka, ipaintsindi mo sa ila. Abi mo nga kay the more ikaw nagapaintsindi sa imo nga bata, the more ikaw nga ginarespeto. Amo na gani nga dapat always kita panilaga nato ng aton kabataan. O ari paged. Sa sulod naman sa panimalay, tudluan nato ng aton kabataan sa pag-ubra. Pagbugtaw sa aga kung sino na manghugas ang pinggan, sino ang matigang. Mambalang bata nga kapoy ko Actually, kapoy man si mama kag si papa. Pero dapat kinanglan mo ginahibaloon because kung hindi ikaw mag-ubra, hindi ikaw magbulig sa sulod sa panimalay, pila ka adlaw, hindi ka kabalo magtinlo kag mag-ubra man sa imo pagpangabuhi. Amo na ganing tawag naton kung isa nga ang mga babae naton nga kabataan, dapat kabalogi ka mo magtigang biskan magluto lang. I think lalaki okay na kung di kabalo magatigang sa sulod sang balay. Kasi palakad lang mangita na sa isang kwarta sa gwa. Pero babae importante gid. Ang question ni gani subong hala miga-miga, hala migo-migo. Hindi gali kabalo maghimos ang iya tululugan. Bao. Grabing realidad subong ba. On number 4 mga ka-K5. Dapat kung magpangaluyag ang lalaki sa imo, siguraduhon mo man nga hindi ka masakitan. Amo na balay hambal nila nga kung easy to get ka, easy ka man nga pabayaan. Grabe na panganahon, subong gani, iba tag 8 years ang relationship, managpakasal na lang. Bao nagbayaay pa. Sa mga kabataan naton, hindi ka mo na maghampang-hampang ha. Hindi ikaw maghampang-hampang sang bahay kubo, ang balay gatombo. Hindi ikaw mo maghampang-hampang sila. Eh basit pilakadla pagpuli mo sa balay nyo, nagahabok ng imong atsan. Paimnon mo lang miga mo sang Mountain Dew. Amo na subong. Sa mga kabataan na naton ha, sa mga nanay naton, i-monitor nyo gid ang inyo kabataan, nanay kag tatay. Hindi butsilingon nga kung edad sa bata mo 13, 12, 11, hindi ka balo magbuteg.
Kung gisang ginaobra nila, ginatago nila sa inyo. Sa mga kabataan man pamati, hindi kamo magkulba-kulba sa inyo ginikanan basta gasugid lang kamo sang matuod. Kaya sa plakad lang, konsinsyahon man kamo na. O sa mga ka-K5 na naton, ha? Number 5, mga ka-K5 sa research naton, nga kinanglan gidyagali sang bata ang assistant sang nanay. Hindi po silingon nga pabayaan nyo lang ang bata nyo nga magmiga? Pabayaan nyo lang ang bata nyo magmigo? Dapat i-explain nyo sa ila kung ano ang dapat ubrahon kag dapat hindi pag-ubrahon. Kasi pilakadla maka-apekto na sa ilang future sa pilakadla. O, di ba Inelin Villamor? Sa mga nanay naton, dira kung permi ka mo nagaugtas, nagasaka ang dugo nyo, mag-inom ka mo sang GTX 500. Inom na lang ka mo sang GTX, mga ka-K5, agod nga hindi ka mo magsaka o hindi magsaka ang inyo dugo. Inom ka mo sang GTX 500, the superior antioxidant, mga ka-K5. Kag kung ikaw naman, mga ka-K5, kulang sa vitamins, mag-inom ikaw sang vitamin C, the alkaline vitamin C. Bulong sa ubo, bulong sa sipon, bulong sa yoteay. Grabe ang Mighty C, mga ka-K5. Testingan nyo ang Mighty C, mga ka-K5. Inom ka muna. Kagakon damo naman ang punggod sa inyo guya. Kagang kuguya nyo nagahampang ang mga punggod nagapanaguay. O are, mag GTX Beauty Soap ka. Kaya sigurado pamatsun niya na ang mga punggod nga nagatululubo sa inyong nga guya. Iba may punggod na, sa sunod sa punggod, may punggod pagid. Mabudlay, mga ka-K5. Testingin nyo ang GTX Beauty Soap. Kaya mapagwa si Matt Chocolate ang commercial sa GTX Beauty Soap. Sa mga kabataan, tanaman dira nga nagaedad 12 anyos, pasaka. Di maintindihan na naton kung kisa nga ti nagahinupang kamo ba na? Maghambal ka nga nagahinupang, damo na nagabalalago sa inyong nga lawas, damo nagatululubo sa inyong nga lawas. So, butangin nyo ang inyong nga ilok sang Klinika Deo Fresh. Gapaputi ina siya sang ilok. O, testingin nyo ha, Klinika Deo Fresh, mga ka-K5. Agod nga ang angsid sa inyo ilok. Madula. Maglupad. Sa pagbalik ni Matt Chocolate, makuha ko karon sang caller, babayi, o mga nanay na naton nga mga callers. Ano bala mahambal nyo subong sa kabataan? Parti sa paghigugma. May mga kabataan bala ka mo nga natulala tungod nga ginbayaan sang ilang nobya. May mga kabataan bala ka mo nga nag-commit sang natawag as suicide because of pagpalanggaanan. Actually, may kilala ko ni. O, sa next Sunday bla, itry ko ni sa invite. Kabudlay sang natawag nga depression, anxiety, halungan tagid ang aton nga mental health, mga ka-K5. Kay lain na nga istorya kung mental health ang ginaistoryahan. So nagasakit ang imo nga ulo, hindi magkalipat mag-inom sa D3 Bio, the antiviral specialist. Bulong o superfood supplement ni Dr. Ramil Itang Uy. Kag sa mga nanay kag tatay naman naton, nga gainom permis ang 3-in-1 coffee. Amat-amata nyo na dula. Bakal ka mo sa pinakabago nga kape ni Dr. Ramil Itang Uy. Amo ni ang GTX Coffee Mix, the healthy coffee. Bakal ka mo. At siyempre, kung magbakal ka mo sa GTX Coffee Mix, nagapangapina ka mo. Naga-detox pagid ka mo. Anong detox, ma-chocolate? Kinloan ang inyong nga colon. Ang pagpamuhin, tanabala everyday, no? Tanan nga tao ka pamuhin. So, kinanglan tagid, nga gadaglay lang o nagadahay lang o nagalutaw lang o nagabuswag lang na.
ang aton nga ginatago-tago nga Power Ranger. O sa una, nabudlayan ka sa pagpamuin. Inom ikaw sa GTX Coffee Mix o idom ka mo sa D3 Bio? O Spur Biotics, inom ka mo. Kay sigurado ang time bomb ninyo nagadalhay lang. Kibot ka, nagalutaw-lutaw na ya ang picture ni Laila de Lima. Well, sa mga ka-K5 nato na hindi ka mo magkalipat sa pag-inom sa aton mga superfood supplement, mambal sila nga kamahal man naman. Mas mahal kung ma-hospital ikaw. Duwa mala makaubos ang kwarta naton. Kung permi ka ga masakit, no? Permi ka ga masakit o permi ka ga sugal. Magambal ka naman ng sugal, paldo-paldo, lipay-lipay ka. Taga-tagaan mo mga amigo mo sa kwarta, pero kung maubos ang kwarta mo, gasala ka man. Kaya hindi mo na sila makahatag sa imo sang kwarta. Dapat magpangabudlay ka gid sang imo ya, kati imo pangabudlayan, imo man gasto. Hindi man pwedeng ang ilagasto, ikaw pa yung mahatag. Tanan kita nag-obra god nga makasupot man kita, makapangita man kita sang aton ikinawala. Well, sa pabalik ni Macho Kulit, suryahan ta naman mabato ako caller karon, ma-receive ako caller, babae, lalaki, mag-share sa ilang love story o mag-share man sang ilang naagyan sang teenager pa sila. Bilang sa number 1 radio station sa Iloilo. Pagbabalik ni Macho Kulit, mga ka-K5 sa Jahonta ni the number 1 radio station sa Iloilo City. This is K5 News FM. Kapon niyo si Macho Kulit sa programang Sikat Ka sa K5. K5 News FM, championing the lives. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bago nga paglaom. Wala sa maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sa maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government League. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa ako.
Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes. Wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ng iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangaguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigumog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habiling nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kanila. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag maghihom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay
bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa na empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument really gamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minun. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Miloy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko, kaya nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay. Mga ka-K5 every Sunday 3 p.m. to 4:30 p.m. Sikat ka sa K5. Sikat ka sa K5. Kaupod ang pinakakulit niya DJ sang 88.7 Macho Kulit. Mga ka-K5 tutok lang sa Sikat ka sa K5. That's now 12 Alfred 4 on your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM, the #1 radio station sa Iloilo. Batian ko may nagambala, #1 na kami. Uy, kami #1 niya ya. #1 ang K5 News FM 88.7. Sa mga ka-K5 natin sa Timawa, sa Molo, sa Haro, sa La Paz. Salamat, kid! Sa inyong nga pagsuporta every day. Andres 88.7 K5 News FM. Well, sa mga K5 buksan ni Macho Kulit ang linya sa bunga. Anong number naton si Florence? Pwede, duwa, pwede na sa ang telephone naton, pwede mga function. O, pwede ka tawag sa telepono naton na. Kung may mga telepono ka mo sa inyo balay, nga wala pa ka mo na utdan. Tawag na ka mo. 320-6046. Duwata 320-6046. Magtawag ka mo sa 0919-099-9066.
Tawag ka mo sa 0919-099-9066. Magtawag ka mo sa 0919-0986314 ka K5. Hindi ka mo magkabalaka, tawag na ka mo din. Ay sa Jahon to niya. Maistorya kita party sa pagigugma. Maistorya naman kita party naman sa inyong relationships ang una. Nag-ano ba? Nabalda bala ka mo? Ano? Nag-busong ka na yun? O 5 years ka mo? Tapos nadula mo lang sa 1 minuto? Aba? Amo na ang pinakasakit mga ka-K5. O tawag na ka mo din kay may istorya kita sa aton subong nga love story. Tawag ka mo niya 0919-098-6314 0919-099-9066 ka K5. Tawag na ka mo. Hello kay Ellen Villamor yung nagatutok sumong sa aton. May sunog, matsukulit sa bunta tala. Kagina na. Kay James Galintes, good afternoon man sa imo. Kay Mambengs PSJ. Kay Nanay Nenfa, bakal ka mo da kape sa etc. sa Zone 2. Bakal ka mo da parang manamitan man ka mo sa mga kape kung ano-ano pa ang ginabaligya naton. Buksan ko ng linya. Kung gusto niyo magtawag subong nga hapon, mag-greet sa inyong mga friends. O kung wala ka mo istoryahon, tig-greet ka mo ya. Tawag mo diri sa 0919-099-9066 o magtawag sa 0919-098-6314. Liwaton ko ha. At 0919-099-9066 magtawag ka mo sa 0919-098-6314. Tawag na! Kaya mag-enjoy ginahin na magkaliban mag-inom sa Extend at Superfood Supplement for men. Inom ka mo sa Extend mga ka-K5 DTX 500, D3 Bio and MyTC. Inom adlaw-adlaw proteksyon na ng aton kaugalingon sa pag-inom sa mga Superfood Supplement ni Dr. Ramil Itang Uy. Good afternoon, mga chocolate. Nagamamati kami din sa imo always. Dumapatay, gid kami isang kadlaw sa imo party kung sino mabusong. Bantayan nyo naman magwa naman ang video ni mga chocolate ang mga lalaki nga mabulog sa palaabuton next month. Aperte niya. Sino naman ayhan yung mga babae nga kinanglan na magparas pa. Karami As for your events mga ka-K5, bantayan nyo ko dagali Ma-host ako na sa isa ka dako nga events. Hindi ko lang pag-mention nun ang ngalan sa nga politiko. Wala man siya dibayad sa ako. Basta sa palaabuton nga eleksyon, buto ka mo sa mga politiko nga mga maayo. Hindi ka magboto sa politiko nga hambog, dako, tsan. Hindi ka mo magpalapit sa inyo balay na, hi, good morning, ako gali si amo sini. Ay, ma'am, kamusta? Sir, ka magdaog ka bala, sir, dapat. Ayaw mo nang gusto ko, magdaog. Hulata lang ko magdaog, pagdaog na waay na. Estoria. Hello, mga liki, Mams, Bings J. Kaya mamatidan sumong sa aton, good afternoon. Sige, Marizel Orolab. Yan, nagatutok man subong sa aton sa K5 News FM. Mga chocolate, grabe gidya subong ang live. Hindi nagid mapunggan ang mga tagipusuon sang kabataan. Ang ibang nga kabataan nga binutig na. After isang pagbinutig nila mga chocolate kag may matabo sa ila, grabe man ang paghinolsol nila. Wala abi hinolsol nga ano mga ka-K5. Wala hinolsol nga una. Ang hinolsol ara gid sa ulihi. Amo ginaiya ang hindi mabangbang. Good afternoon, mga chocolate. Namyaw ko lang gali si Ron. Kaya nagapamatiman subong sa aton. Hello, Ron. How are you, Ron? Kaya ba nag-enjoy ka na subong Ron? How are you, Ron? Thank you man gali sa kay Claven. Nga nagamamati subong sa aton si Claven Ribolos. Nga nagatutok subong sa aton o nag-PM si Raven sa aton. Salamat gid. Buksan ko na linya liwat 320-6046
Magtawag sa 0919-099-9066. Magtawag sa 0919-098-6314. Bow. Chocolate, nag-enjoy gid ako subong sa imo nga program. Kay every Sunday nagabantay ako sa imo. Amo malang na bi Chocolate nga oras ikaw mabatian ko. Okay. Pero pwede ka mo kamamati sa akon mga ka-K5 Every day alas 3 to alas 4 mga ka-K5 pamati ka mo sa akon. Para at least no, mag-enjoy ka mo sa aton nga programa. Enjoy ka mo sa K5 News FM Philippines. Paano magadaog chocolate sang paano makadaog chocolate sang kape? Ang sa kape naman mga ka-K5 sa mga solid na supporter naton kung nagapamati ka na, hindi pagpatsa-patsa ang imo nga radyo para magadaog ka sang kape mga ka-K5. Amo nang very simple. Baw sa mga friends naton dira sa may Ponta Vedra Capiz. Pamati siya subong zaton. Thank you so much gid sa inyo. Nga always nagatutok sa 88.7. Chismis naman ta. Machismis na naman kita. Good afternoon sa inyo. Good afternoon man sa kay Rivelin. Kay Rivelin Monsare. Kay Rivelin Monsare, good afternoon sa imo. Nakatutok na sa K5 News FM Philippines. Thank you gid sa inyong pagtutok. Garabi gid. Garabi gid. Thank you so much. Hello magali sa kay Lovely James. Nagatutok subong sa K5 News FM Iloilo. Garabi. Chocolate, pwede ko ka-request sa imo kanta ni Sarah Heroni Bubi. Can This Be Love? Sige, try ko subong alas 4:20. Sige. Ipa-play ko ni. Mapaplay ko na isa ka song sa chip di mga request ninyo kay love songs masubong Enjoy ka muna. It's 4:20 on the clock. Mamati na ka muna. Para nga mag-enjoy ka muna. Kanta na naman kita. Para mag-enjoy. Can this be love? Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. Top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof because I want to see how my people grow over the years, how we occurred in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this.
we have achieved more. And that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you. And I always make sure you people It's the Actually, mga ka-K5, thank you so much sa pag-request ng songs Can This Be Love? Hello, Galisa kay Ronnie Helico Balseda nga nagatutok subong sa aton. Good afternoon, mga chocolate. Watching live sa may Iloilo Mission Hospital. Shout out sa mga nasa security department. Kag sa Balseda, kag Ribote family kay Bambam. Hello kay Sir Ronnie Balseda. Hello. Ara ko da agapon sir sa may Iloilo Mission Hospital. Naglagaw ko da. Pati ka na. Enjoy lang sir. Well, sa mga in love na subong nga hapon. First time magaro ay nagakudog-kudog agad. Kung nagakudog-kudog kati first time mo lang gid na. Ari pag ido, chocolate grabe giman kung first timer ikaw sa paghigugma kay may mga time kung isa nga hindi mo maintindihan ang imo kaugalingon. Amo na mabudlay. Kung nagahigugma ka gani, hindi bud silingon kung makakiss ka palangga niya na ikaw. Ha? Mabudlay gid. And hello gali sa kay Rining kapamatiman, grabe. Wari pag ito. Mga love songs baka namin mapamatian sumong sa mga love songs to natin hindi na mapaplay kay base karon maka-fairite kita mabudlay na ko maka-fairite kita karon. Grabe gid man ang emotions kun love. May kilala ko sa college mga chocolate. Maalam na siya nga babae pero sang nag-boyfriend siya gani dito gid siya nagsarurot sa dalom. Nadula ang pagkaalam niya. O mo gid man na once ka in love ka bala sa mga tao or in love ka sa iya. May mga tiyempo nga nabudlayan ka mag-express ang imong self. But siningon mga ka-K5 naton. Kabudlay magpalangga. Tood gid man na. Ude. Mabudlay mag-love mga ka-K5. Kay amo na kabudlay gid love. Di syempre kung palangga mo isa ka tao, pagkatapos ikaw mismo nagaduwa-duwa ka sa iya kung palangga niya man ikaw. Mga taga-Pototan nga nagapamati subong sa imo nga program. Good afternoon mga Parkon family. Good afternoon man sa inyo kag mga Piñaridondo. Good afternoon. Hello Galisa kay Mrs. Basque. Kag kay Jen Hava nga nagapamati subong sa atong program. Thank you. Kay Sir EJ Cordova nga nakatutok din sa 88.7 K5 News FM. Wait lang ma'am. I-forward ko ni sa aton niya operator. Hello gali kay Ma'am Kimberly Caluyo. Good afternoon. Hello gali kay Sir Ronnie Elenins. Yan nagawamati man sumong sa aton. Good afternoon. Yan nakatutok din sa 88.7 K5 News FM Philippines. Hello gali kay Ma'am Kim. Good afternoon sa imo palangga Kim. How are ya? Maning amon nga chief reporter nga bataon, guwapahon, maale. Wala sakit. Alright. Hello, gali kay Sir Rodel. Good afternoon. Good morning, DJ Matt. Well, good morning. Good morning, DJ Matt. Good afternoon. Mayang hapon sa imo, Sir Rodel. Basta may events ka na, Sir. Temprehan lang kami di sa K5 News FM Philippines. So, i-check natin siguro, kaparti ni kagina sa sunog mga K5, i-check natin. Oo. Kagina i-check natin bisa aton nga linya subong no live. At i-follow up natin subong ang isa naman ka nagluntad kagina nga sunog. Okay, check natin sa aton nga linya subong sa connections naton. At may flash report kagina sa sunog sa may Punta Tala. I-check natin sa linya naton subong mga K5 ang follow up reports sa ngaton nga mga field reporters. K5 News FM Flash Report.
Opo naton sa linya sa subong si K5 Kimberly Caluyo. Good afternoon, K5 lang ka Kim. K5 Matt, update na rin sa nagluntad nga sunog dara sa may relocation site sa may barangay Buntatala Haro, K5 Matt Chocolate. Yara sa 11 tanan ka mga puluyan ang nagkalasunog K5 Matt Chocolate wherein ang totally damage yara sa 8 ang totally damage. Kaga 3 naman ang partially damaged K5 Matt Chocolate. All in all K5 Matt, madamo man din sa ang pamilya nga apektado, tawag na mga sobra naman tawag na biyente ka mga pamilya ang apektado kag yara sa mga 80 plus ang individuals nga affected ka K5 Matt Chocolate. Pakita naton kay na dito sa may area kay may mga motor dito ka K5 Matt nga nagkalasunog. Upos gida mostly ang mga balay. Ang sa interview naton nga ni kay na dito sa may area kalabanan wala gid sang nasalbar kung ano nang ila nasuksok nga bayo. Amo lang gid ang ila sini nga nasalbar ka K5 Matt Chocolate. Good thing lang kay wala bala sa mga casualty gid nga na record ka K5 Matt Chocolate diri sa sunog, pero kay na may napilasan niya sini nga tiil kay na kay ang mga residente to kay na even ang mga apektado nagabulig man ba gatingwa kay na nga hindi na maglapta ang kalayo o galing kay madasig ang pag-ibwal sang sining kalayo ka K5 Matt sa sining nagluntad nga sunog kag gadokta na ilabi ka K5 Matt mo gaiping-iping nagid ang mga panimalay ka K5 Matt Chocolate. Subong ang mag-serve naman nga evacuation center sa aton sini nga mga apektado ang ila sini nga barangay gym ka K5 Matt Chocolate. So kung may mga luyag dira nga magbulig, especially if may mga extra kamudra nga mga bayo or mga beddings dira nga pwede nyo mahatag sa aton sini nga mga apektado sa sining sunog, pwede gid ka K5 Matt Chocolate. Sa initial nga information ang ining sunog kuno nag-umpisa sa balay ni certain Palomo, Lagrimas Palomo ka K5 Matt Chocolate. Sa ina sa interview naton sa mga tupad balaya kag sa likod balaya ka K5 Matt, nakita nila kuno kay ina nga dumay nagaluto bala probably nagaluto kag may naka-on man nga mga appliances kag dito nila nakita nga nag-umpisa nag-i-grab kag nagkalayo ka K5 Matt Chocolate. Pero as of this moment ara pa to sa area ang aton sining Bureau of Fire Protection kon BFP Iloilo City para ma-identify pa gid dugang ang pila ka mga information kung ano gid man balang ginalinan sang sunog sang kalayo ka K5 Matt kay na ang oras gito kay na is 2:00 sang hapon mas natabo ining sunog kay kalabanan ni gapahuway ka K5 Matt kay wala dan kasi tawag na wala sang trabaho man ang nagaobra sa gobyerno at good thing lang kay nang alerto ang mga pumuluyo nga nakagwa dayon kag wala siyang natrap ka K5 Matt Chocolate. So far lang Kim sa imo nga pagkuha sang report dira, wala man sang may nasamadan o kon wala man may wala man may mga tigulang nasapuan dira sa sulod sa ila panimalay or tanan nakagwa gid? Nakagwa tanan ka K5 Matt amo na lang good thing dira despite sa amo ni nga masubo nga insidente nakagwa tanan may ara dito kay ina nga bedridden ka K5 Matt Chocolate kay na stroke pero amo gid kay ina ang gin prioritize nga masalbar sang ila sini nga mga himata bisan kuno wala sang may masalbar nga gamit basta kumpletong ila ka K5 nga pamilya ka K5 Matt kaya maganing nila nga okay lang na yang gamit pwede mo para maamat-amatan pwede mo na mabalik liwat mabakaliwat pero kung ang himata mo gani ka K5 Matt Chocolate ang madula amo na ginaan nga pinakamasakit pinakamabudlay ka K5 Matt. So ka K5 lang Kim, dinhi sa nga area sa Buntatala dapit man? Diri ni siya ka K5 Matt sa relocation site relocation site ni siya ka K5 Matt sang Buntatala ang area kundo do lapit naman sa may kung maglusot ikaw to sa punta ka K5 Matt lusot na to sa may Leganes. Ka K5 Matt Chocolate. So dito gani kay ina may mga info dito sa Leganes nga kitaon lapit naman tukong tulukon bala ka K5 Matt. Kay tawag na lapit na lang gid sa Leganes ang area kung Luzon mo to ang area sa may Buntatala. Lapit na lang gid ang ang sitio or parte sang Leganes nga do boundary ka K5 Matt Chocolate. But so far why pa man mo kabalo kung ano ang nalinan sang sunog nga nagluntad kag gina sang hapon?
Amo na Kaki 5 Mat ang padayon nga gina-verify pero may information, may ara nga gahambal nga may naglupok kuno nga gasol or may ara man nagahambal nga mga hearsays Kaki 5 Mat ang ilang observation pero wala man mapamatud-an gyud Kaki 5 Mat nga halin sa kuryente Kaki 5 Mat. Chocolate amo na karon ang gina-verify Kaki 5 Mat kay asang naghalin kita didto paton sining accordingly Kaki 5 Mat sang sining kalayo no. So amo na ang nagpasalig man dira ang aton sining barangay officials nga hatagan sa nagakaigo nga bulig and of course subong daan Kaki 5 Mat Chocolate nga eleksyon dasig man to madasig man to nga nag-alabot ang mga nagapadalagan Kaki 5 Mat Chocolate. Congratulations. Sana all collection sa inang balay nga first gid bala ang kalayong ginhalin na wala tawo sa sulod sa balay nga ina. May ara ako no Kaki 5 Mat Chocolate o galing kay tawag na wala dayon bala matalupangdan ang kalayo. That is why nagasig lang gid no pag tawag ya pag umpisa sang kalayo inali lang gid no or madasig ang paglaptaya bala Kaki 5 Mat Chocolate kay wali is made of concrete materials ang dalom, concrete ang sa dalom tapos sa babaw mga light mga plywood Kaki 5 Mat Chocolate. Kaya mo na nga dali wala nagtapikanay Kaki 5 Mat may ara gani kita dito kaina na interview nga baw kahapon na siya nagbakal sang isa ka sako nga bugas nasunog pa Kaki 5 Mat sugba pa sa tawag na sa sunog subong sa mga politiko naton nga nagapadalagan tiyempo nyo na sa pagbulig kadto ka mo din nila nga area ni Kaki 5 Kim kasi makakadto tong aton karon nga mga politiko. Relocation site Kaki 5 Mat sa may barangay Buntatala lapit lang man sa may barangay gym sang Buntatala Haro Kaki 5 Mat Chocolate lapit tultulon basta gapadalagan. Amo na kabay pa nga magatag ka mo hindi lang noodles kundi gapadalagan ka mo subong hindi ka mo magatag sa mga NFA karon kung maghapo ng aton nga manugbuto hindi na makabuto si mo. Hatag sila sa mga mahalalon nga mga bugas ano ganing tawag sa mahalalon bugas sa Langgakiman mga mga malido na siguro. Hamot-hamot Kaki 5 Mat. Pero tilangga Kim sunog Kaki 5 Mat. So far lang Kim sa pagkita mo na sumong sa imong pag-iimbestigar na sumong hapon. Mamapuslan kay damo na nagkalalunay ang tawag na ang iyagid na bala nga battery na or kung ano na nga paratis ang refrigerator Kaki 5 Mat nga crucial no tiyan mo na nagkalasunog tiban Kaki 5 Mat Chocolate ang balay gid nila wala na sila maistaran to ang may paryente sila to 5 days maka-recover ning aton nga mga biktima sa sunog sa mga hapon lang Kim. Amo na Kaki 5 Mat, this will be hard for them nga maka-recover pero bululigan na nato na. Sa may mga bulawanon nga tagipusoon may extra ka mo pwede gyud ka mo kahapit. So liwat nato din sa mga Kaki 5 tigalan taw kamo subong sa mga flash report nato diri sa K5 News of Philippines po si Kaki 5 Langga Kim. No iliwaton ni Langga Kim kung diin pwede ka mo kabulig, kung diin pwede ka mo kakadto Langga Kim. Yes mga Kaki 5 pwede ka mo magkapadulong dara sa may barangay Buntatala Haro sa relocation site. Pwede ka mo dara kadulong personally no sa mga inugatag nga nga mga goods or mga bayo dara panapton di man wala gid may nasalbar. Dara sa ila sining barangay gym no or ila sining health center kay dara na karon no magaserbe nga evacuation sa so bululigay lang kita tawag na ima ano gid naton no overcome gid ni naton kay even or particularly gid no sa aton sining mga apektado Kaki Tiyanggi kita lang Kim nga nasunog man may mga tiyanggi da mini groceries may ara dira. Duwala pakita kayo niyan sa nakita gid Kaki 5 Mat nga tiyanggi kay most level tiyanggi na duwala man tiyanggi Kaki 5 Mat pero i-verify nato na karon na kay base bla na agyan nato tapos natunaw bala Kaki 5 Mat mga baligya or wala nato notisyaran gid. So sa pag obserba mo nagli subong ang mga balay gali ang ila nga wall ang ila gali nga wall man sa piyak balay do amo sina ang senaryo dira. May ara man Kaki 5 Mat nga may gamay lang man mo abi mostly dito light materials or plywood dalom niya sementado or hollow blocks Kaki 5 Mat Chocolate kay wala sang firewall no nga gapatungati ang na-advise na supposedly sa mga balay para maluwas ka mo sa mga sunog firewall with Kaki 5 Mat Chocolate no amo gina makasalbar. Correct. Ito nakita nato ning may part diri Kaki 5 Langga Kim nga Yes, Kaki 5 Mat, wala naman naglapta ang ining kalayo. Kay madasig man, no, ang saludo man kita sa aton nga mga fire responders, mga taga Bureau of Fire Protection naton. And of course, sa aton nga mga volunteers mo no, sa ICAG or ICAG, sa Federation Fire. Namo kita diri nga